nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo. Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangaragad sang Duralex Sedlex. No? Sa aton iya nga pala tuntunan sa subong iya nga hapon. Of course, subong iya nga hapon ako ang inyo kaupod Bombo Ann Sindol Surilia. Grabe, no? Kadasig lang sa mga inadlaw natin. April 3 na kita subong. Una nga Domingo sa bulan sang Abril sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kag sa subong iya nga hapon sa aton iya nga mga tagparamati, no? May kaupod naton dugay-dugay nga aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. But before that ay nano maning pagkahimtang. Shooting incident naman ini, Bombo Grace, nagluntad riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Bombo Grace, please go ahead. Bombo Ann, live kita subong Sky, Barangay Vista Alegre. Ang shooting incident mo, lalaki, naman ang biktima, pamunan patay gid sa ulo ang igo o kung sa nawong Bombo Ann. So ang suspect diri, sila naman kita na sila si Daryl Dasa, mamudan ang suspect ang kimadiri yung kanan kay J.R. Mendoza, Bombo Ann. Okay, liwat Bombo Grace. Sino ang victim? Ang victim diri Bombo si Daryl Dasa, si J.R. Mendoza, no? J.R. Mendoza, 26 anyos, kag ining suspect amo si Daryl Dasa, Bombo Ann. Okay, establish naton liwat Bombo Grace, paano ni natabo? Patuloan ang motibo diri no sa pagpatay may all grudge na so kagina no sang natabo ining shooting sa den ang biktima nagaobra ini no sa Manilay sa gym o diri lapit sa Bombo Grace. Bombo yes. Grace ang imo nga signal yung ko biliwat medyo ga korog-korog ga ano siya. Sige, go ahead biliwat Bombo Grace. Ga ano siya Bombo Grace, do medyo ga utod-utod siya. Liwaton tabi Bombo. Sige, ga loudspeak or something. Bombo Grace, please go ahead. Go ahead Bombo Grace. Bombo ang shooting incident diri lapit na naglungtad sa kagin no. Damo diri sang mga katauhan. So kagina
naglungkad ini ang pagpangitha. Ara ka dira sa area, Bombo Grace, no? Live ka sa Yes. area. Sige, Yes, be. live ako sa area Bambuan. Budlay aton video. Budlay. Budlay Bambuan, nakapatay sa. Okay. Sige. Kaya do medyo medyo nagauyog aton Sige. Go ahead lang, Bombo Grace. Go ahead. So, Bambuan, ang pangluthang biktima kay JR Mendoza, no? Aga pang, siya Bambuan? Aga pang Manday, no? Kag wala duro gamo, gintiro niya siya sang suspect nga si Daryl sa Bambuan. So, ang pila sa Bambuan, isa ka bilog, no? According sa atong tuning mga kapulsan diri sa Police Station 7, nga inaigo ni iya nga nawong, no? Nawong kag patay gina siya Bambuan. So, ang iya sa nga puloy-an malapit lang diri sa area. No, kag ang iya sini asawa nalakibot na lang kay Bambuan na nga natiruhan ang iya sini nga bana. So ang suspect Bambuan nakapalagyo, no? Nakapalagyo sa kag ang ginanilang gid sini ang paghahaboyan ay kuno sang bato balas, no? Duwa gini sila ga balusay bala haboyan ay bato, no? Gabi ito nga time kag sini adlaw integration naman nga awa. So, malamo sila kung isang away according sa information na nakuha. Sa itong suspect na puno na ni, no? Doon na bala ka pugong, yung katuan niya ni ang stima, kaging kiro, Bambuan. Okay, sige. Bombo Grace, may mga tao dira sa palibot. Mapulo pa mangkot kita para sa dugang nga impormasyon, Bombo Grace. So, Bambuan, makita ta diri sa ato na interview, no? Malapit sa area gid mismo. Oo. Diri na yun. Kaya nakakat naman ang police line, no? Wala lang gidugay, nakuha na ang lawas ng biktima Bambuan sa nagbukuti asawa, wala ta nakuhaan sang information. At karon, no, tinguhaan ta Bambuan, nakuhaan kay kaging nagilibion siya mo kami na storya sa telepono. So, ari Bambuan, no? Katsan. Okay. Ma'am, mayong hapon, sino nakabati isang paglungtad isang lupo? Okay. So, mangita ta mangita ta diri kay damo gidi Bambuan tawo mo sang nagaluntad wala ang krimen, no? Ang ilagay daan nga lugar so para yung Bambuan makabalay do wala na ganit kap. So, ari diba ang nakakita ka sa doktor. So wala okay, Bambuan. Ay ka lang dito. Kaya tayo, wala man, oo. Kasi din nga niya, nakaparte. Di ko manday sa kuno mo. Dito, Ikaw, ma'am, nakaparte ka, ma'am, sa report. Wala man. Din kasi ako time. Atulog ka, oo. Kaya ang, hindi na niya. At sa babaw, sa gobra, sa muna ngalalan, malapit sa gym. Oo. Ini nga dalan ba ho? Ang isang dilantaran sa shooting incident malapit gid sa gym. Kaya mo nga oras may mga tao na Bambuan. Okay. Bombo Grace, ano gid gani liwat oras na tabo? So na tabko mga dira-dira sa 11, last 12 Bambuan. Oo. Alas 12 sa udto. Ang biktima nga ni Bombo Grace, hambal mo na gani kaina, nagapamanday. Yes, Bambuan nagapamanday siya. Namo nang iya nga obra. Gapamanday, iya balay or sa iban nga balay? Sa iban Bambuan nga balay. Okay, dira man, pisar Sunday, nagatrabaho siya. Yes, Bambuan. Mo gina adlaw sa mga Sunday sa Sunday, sa Saturday trabaho. Oo. Wala man sang adlaw nga ginapili, no? Pero, tungang udto, so, ano ang pinakamotibo gani Bombo Grace ang suspect? May mga gadgets sila Bambuan. O kung may away na sila nga daan before ka maglungkad ang shooting incident. May grudge na nga daan. Anong ila nga ginbaisan or anong ila nga ginawayan? So, sa information na nakuha ta Bambuan, may paggabuyan, may kuno sang bato, no? Duwa din sila. Bali, isang nagligad pa, hindi sa subong adlaw, ang grudge nila.
Mabuan, ano na siya ang pinaka-fresh, no? Ang paggabuyan na isang bato. Kaina. Oo. Aside from that, mabuan, may ara pa gid niya. So, Bombo Grace, after that, ano gid ang ginhimo bali sang suspect, Bombo Grace? Ang suspect ni, kay ang information nga nakuha sa dire, nagpadulong wala na siya sa biktima kasi zero yan. Wala na. So, kung ano ang ginimo, iya pagkatapos so yan ay bato bukas. Oo, gintiro ya, igo sa guyagid. Yes, tumuan ka, Grabe, napatay no? gid ang biktima. On the Habang spot. Kalag gid yun. Dead on the spot, gid ya, Bombo Grace? Oo, pamuan. Okay, grabe, no? Nano maning pagkahimtang, kay na to, amo man to sang aga to sa bago, tapos ginsundan pagidri sa Barangay Vista Alegre? Yes, pamuan. Sunod-sunod ang mga shooting incident. Actually, kagapon nga man. Oo, No? kahapon Yes. pagid, ay nano ni man? Mga lalaki, pamuan. Tapos Oo. mga lalaki na. So, pila ganing edad sang biktima? So, ang dagang pamuan, antay sa ano niya siya ka may asawa. Asawa na siya. Ang suspect, Ang suspect na paano nakaroon sa Hepe Season 7. But sila nga duwa, Gide Star. Gide Star mo, kay gabi, kaya gabi na gabi yan. ay grabe man ni man. Ay nanong pagkahimtang nga ini. So, ang suspect, Bombo Grace, diin sa karon? So, ang suspect mo, at large. At large. Nalagyogid siya ya. At pursuit, yes. Yes, Oo. at operation. Di So, during that nalagyogid tayo. time, ara ka dira, Bombo Grace, sa balay nga ginpandayan niya? Yes, pamuan, lapit-lapit lang niya rin. So, ang iba lamang katulad sa Oo. lapit-lapit. Kay during that time, sang natabo, ti for sure, may nakakita agit in broad daylight, 12 Sir, noon, di ang bla? yung pandayan. Mm-mm. Then, ari ho, amo na siyang puti nga, may puti nga, pagay. Dili ito nila. Nakakita ka mong kinasa na. Awa, ay, din ka, sir? Sinong tagiya sang Ano balay? paligid? Mm-mm. Wala bitaw, no? Yung tagiya, sir, babae, lalaki, magpamilya. Sila na ni Kadlaw ka Pamanday. pamanday, di si sir. 3 days na. Okay, so daan niya siya, ginbakal. Tapos ginpapanday. Oo, Mhm. babaan, 3 days na ko nung Oh. aga-duty, di si sir. Ano tong nabatian nila kaina? Anong natabo, Bombo Grace? Wala ikaw may nabatian gina sir, samtang kapaligo ka. Ang kalupok. Oo. Tapos, yung mga tao dahil nga nag-silagit. Kada mo tao. Pero yung suspect na sir, nakita niyo naman. Kasi mo sa kilala. Oo. So, babaan, ang ngari dito sa buong mga katauhan, wala din makakita din na sang shooting. Kasi ganun siguro dito sa gym, makakuha na rin. Mm-mm. Okay. So, do mga kwan ga abi, Bombo Grace, no? Do mga tikom bibig gid ana yung mga tawo dira subong? Yes, bumuan. Kaya hindi man ko magpati, Bombo Grace, nga why gid may makakita mo. May nakakita gani kung makagang kung gabi na pang udtong adlaw, di bla? Tapos, prior to that, nag-inaway pa sila, nagbahabuyanay pa sila sang bato? Oo, sa gabi nga oras, bumuan, maliban sila nga, at kasi adlaw lang niya, according sa information na nakuha natin, nga ining biktima, samtang nagapamanday, kaya na siya kagulot, bumuan sa naw. So may mga nakakilala sang background sa nga persona kay taga-dira man sila, Bombo Grace, inchakto ko or clarify ta. Taga-dira sila? Yes, bumuan. No, taga-diri ang biktima, kag iya nga asawa, no, ari gid iya kagina bumuan nga naga-CBO, nakapambanay siya, kag ang iya man nga utod sa gaunong sa iya. Ang mo, gusto nakilala, taga-diri gid sila bumuan. Ang suspect iya, Bombo Grace, taga-diin? So, bumuan, aton ka nakakuhaan ko taga-diin gid. Posible nga, senior man gid, no, kay dugay na mahingaway nila. Oo. May mga ano dira, Bombo Grace, barangay officials, or mga kapulisan naton, pwede na naton makuhaan initial nga investigation dira. So, nanay, no, mga kapulisan diri, kukuhaan ka sa live. Si Captain Elmer Bonilla kay so, katawagan ako.
Iya pa ni isang Police Station 7, ano? Yes. Oo, iya ka po station 7. So, babaan may asikaso kasi Sir Miliano. Mm. Dali lang gid no. Kay ari siya ako siya sa information live. So, sa atong dining programa na subang ra sa kolon. Okay, wako dali lang gid no. So, ari si Captain Molina babaan wait lang gid kay tungod nga may gina-istoryahan pa sila. So, paan kay sa initial lang na babaan. Mm. Okay, istorya pa na din sila mo kay ang pamilya bala. Ang asawa actually ari di, no? Para sa patrol car, no? Sa Ara pa mga siya sa kapulisan. patrol car? Ara Yes, pa siya ari subong? si Captain Bonilla, mamuan. Oo, i-live ta si Sir Bonilla, mamuan. Sir, Okay. oo. Ano yung initial? Kita ba ba ano? Dang hepe sa Police Station 7 nanging kaupo ta mamuan. Okay. Tagsa ang initial investigation. Si Police Captain Elmer Bonilla. Yes, bumuwan na nga po. Yes, sir, maayong hapon. Sir, initially, sa investigation ninyo, ano gidining natabo ni sa tunga ni sang biktima kag suspetsado, sir? Yes, bumuwan no, subong pasado na sa si Kumpirtas ng hapon. May shooting incident ang tabo direct area sa barangay sa Alegre. Kung sa din involving sa biktima nga si Jan Mendoza, presidente man sang sampitan nato nga lugar kaya suspitsado ang si Dafa. Tupad balay ni sila. Okay. So, sa official area na ibaluan nato ng previous sa na hindi pagpipilihan na May grudge. dito sa barangay. Galing lang tayo natapos. So, as long sa ground naman ni isang suspitsado, pag wala sa kuno nakagawa sa pisuan kay hindi natin yung rabirin mismo sa silahan din. So, mahitid argument na natabo nga kung sabihin pag ginahapin mo sa suspitsado ang balay ng biktima. At the same time, ang balay ng isang biktima inabi ng isang suspect na balay-balisay. Pero po sa ilang problema sa barangay, and then rin na tabo. Ini ngahap lang, no? Without any proposition, nagkatunin ang suspitsado sa balay kung sa diin yung biktima nagkatrabaho kaya nagpamanday nila. So, bintiro nga rin bukas pagkatuloy sa ato nga responder, yun nila, ito ng ating kapulisan nga sabi din sa patumbuhan. Oo. Grabe, may grudge gali sila, sir. Kay inagid sila yan naglaputanay nga duha, Captain Bonilla, sir? So, yes, ma'am. Oo. Okay. Sir, ang suspect at large subong? At large nila kay puno sa mga suspitsado piro ng biktima, nagpalagyo rin sa kanya, pinabalaan kay palibot ng isang sang abada, puro kampo. So, posible, wala sa lugar na nagyala siguro. Oo, okay. Sir, may ara ka, sir, lastly, siguro, may ara ka panawagan sa suspect, kag subong man sa iya nga pamilya, nga ti mag-cooperate para lang nga magsungka na, kagatubangon ining iyang ginimo? Suspect na muna yan, tubangon yan ng kaso nga din sa pagpatay ng biktima kasi may yanika. So, mininak siya sa matubangin kasi gano'n na ang pamilya ni mga kamisang kontra sa iya. So, kung hindi man mag-frame din sa access, hindi magawa man nagyapan ng warat sa ating mga pulisan. Oo. Alright, sige. Police Captain Elmer Bonilla, sir, thank you so much. Salamat. Yes, ma'am. Thank you so much for that. Ngayong hapon. Okay, Sige, Bombo Captain. Grace. Medyo Okay, man bye-bye. gid, no? Hina-hina man gid ang signal, especially dira sa area. But we're trying to establish. So, at large ubong Bombo Grace ang suspitsado. Kag naglabutanay gid sila yang nga duha. Iniya may Yes. grudge gid sila yang nga duha, ya Bombo Grace. Sorry, banggoan tani. Masawa. Kaso malakas na. Oo, Malakas na ara ng sila. asawa, ara ng asawa. Oo, malakas na banggoan sa Oo. punerarya. Okay, sige. Tingwaan ta man ang asawa, ahay. Ti, syempre ang asawa nakibot man, Bombo Grace? Yes, banggoan. Nakibot siya kagina. Kabagi saya. Siyempre kailangan yan magpatay sa banay, ha? Nagabagi saya nga panakot kaya kita banggoan kagkasuan.
Oo. Ano ang mga lamharon pa sila, no? 30s pa lang? Yes, mo alam aron ta, no? Kag Ahay. yung suspetsado, kundi masusubong mo no, wanted di siya katama. Oo, ay nano man nga pagkahimtang ang aton nga do kainit sa aton nga Domingo, no? Yes. Anyway, dugangan tali ning investigasyon, special reaction sa pamilya kag kun magsungka na ning suspetsado. Ang suspetsado, kuha na lang surrender na lang kagatubangan ning imo ginhimo. Amo na, Bombo Grace? Yes, mo. Actually, ang suspetsado may, ni siya may previous case. Oo, robbery, bago lang siya gwa sa presuhan. Bago lang gid, no? Kaya kung robbery gapati kita nga hindi lang robbery ang ginaprocessan kundi madamo pa no, mga illegal lang aktibidades para ma-sustain man ang bisyo. Oo. Sige. Anyway, Bombo Grace, sa dugang nga investigasyon dira, kabay pa magsungka na ning suspect, no, para masulba na ining krimen. Salamat gid sa imo, Bombo Grace. Yes, labi ko diri sa Bada Sky, Barangay Vista Alegre, ni si Bombo Grace na nag-report para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Live, ay nano maning paghahimtang. Bada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod, no? Kahapon, shooting incident, kay nasa Bago, Barangay Talok, subong naman sa, sa may Abada Sky. Tiini sila may grudge na nga danhong maski patang kainit sa isig ka pareho, may atraso, pero kung dumagpinat siya, nagigamot, hindi mo na mabalik, no? Sa bagay, why man sang una nga pag hinulsol sa ulihi man tanan, pero mo na hindi naton pagpadalang kaugalingon, tabla do sa, sang balatsagon ta, madala kita sa kaakig ta, kainit ta, mamatay ta, kaya hindi mo na mapabalik Di bala? Ay, dapat relax lang kita. Anyway, sige. Sunod nga Domingo, may kaupod naton si Attorney Marvin Taniada sa aton nga pala tuntunan. Pero, why na kita may nabilin nga tiyempo, mariit basta lapit na ang Semana Santa Bombo. Ano mo gani, Ma'am Christina Wycamp. Kamusta dira sa Germany? Dari lapit na nga ng Holy Week, kainit nga lang sa tiyempo. Tado, hindi man kita mag-ugyon sa kainit sang panahon, no? Relax lang ta. Why na kita may nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, may kaupod ninyo si Bombo Liani Ziel Minardo. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga